Aplikasyon sa angkapin 400,000 ka tourism sector workers para sa one-time 5,000 pesos cash aid aprobado na sang DOLE. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Abril 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa inyo. Yes, good morning na sa aton nga mga nag-monitor dira sa Facebook. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan Numero 1, na? Sakay Jack Pinonggan dira, maayong aga sa imo. Alex Montes, of course, Pinky Saldivar. Good morning, man. Aha, dali lang. Sakay Homa Lumena, maayong aga. Welcome again. Masi Tofago, Marilo Kahilig. Of course, ining si Jack Pinonggan is watching live from dito sa Nadulao, Escalante City, no? Sakay Bebs Tordesillas. Kay Panga RR Hinyo, Pariboy kag Kumari Dorel. Oy, kung parihay na kag kumarihay. Sinong nagpabunyag? Andrea Amanda Jaime, Ma'am Andrea, good morning na sa imo, watching live from Barangay Mansilingan. Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, maayong agaman. Sa kaihada ko Carol Montoya, ginapatami lang happy birthday karon nga adlaw sa kay Veron Hamile sang La Consolacion College, Camarines Sur karon nga adlaw, no? Veron Hamile sang LCC Camsur. Happy birthday sa imo from Carol Montoya. Sa kay Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am Elizabeth, good morning. Leia Joan Lagdamat, watching from Teresa Rizal. Bata Kapigado Andrade. Uy, good morning man sa imo. Sa kay Alma Enriquez Alagon, kag kay Fe Lobrido Yogore Tamisen. Good morning man. Kay Maria Fe Morales Silairo, watching sa Bacolod City. Yes, good morning. Sige. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, maayong agaman. Kag kay Marico Jean Buarom, kag pare Arlene Buarom, good morning dira sa inyo, no? Kag kay Rose Wenner sa Germany, maayong aga. One Ball Roberto One Ball Gallo, good morning man. Kita mo na wala pa. Sa kay Leisure Tad-E, sige, good morning kay Leisure. Rolly Famulaga Pagapulan, good morning. Sige, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, good morning man kay Raymar Beranyo Lingoste. Watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. God bless. Kay Miss Kelly Jelly, good morning man sa imo. Kag sa tanan nga members ko sa nga Energy Funds Club. Kag kay Mr. Biboy Villasor sang CMO Sectoral. Kag sa tanan nga family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Stay safe everyone. Kag thank you sa 50 stars, Miss Kelly Jelly. Yes, thank you. Good morning man kay Andreo Huelar.
Sa tanan ko no nga Huelar, Jimenea, Habunete. Jimena lang, Jimena. Jimena, gali Habunete, kag Barbas family. Good morning sa inyo. God bless. Okay, sige. Kay Sir Milili Oligo, good morning man, sir. Nag-upod man siya sa aton, Action Boy. Sa kay Mary Joy Camero, maing agaman, kag kay Jane Bautista. Jane Bautista, good morning, Action Boy. Have a nice day and keep safe. God bless from La Carlota City. Sa kay Claude Mark Arellano Gomez, maing agaman sa imo. Sa kay, hindi na to. Bon Mongkal. Bon Mongkal. Good morning. Dra sa may Seattle, USA. Seattle, USA. The home Patamyaw of the lang Seattle ko. Supersonics. Patamyaw lang ko Mongkal family kag bilog ko no nga hinigaran, Action Boy. Yes. Ginatamyaw ka mo ni Bon Mongkal. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Malapit na ako na magatukod sa Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office agud tutukan ang investigasyon sa kaso nga pagpatay kay Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cui III. Si Cui ang ginutang sa wala pa makilalaan nga suspesado mga pasado tak na las 8 sang Lunes sang gabi sa tubang sang Emerald Arcade, Barangay Palampas, Ciudad San Carlos. Suno kay San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta, ang mga suspetsado sa sakay sa isa ka salakyan. Duwa pa ni Aureta, mahimo man nga nagaposisyon sa malayo nga lugar ang naglutang kay Cui. Si Cui ang nakaangkon sa pila sa dugan. Giningagaw pa dala sa San Carlos District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginatingwaan sa karon sa ang kapulisan nga makuha ang kopya sa closed circuit television na kon CCTV nga nahamtang sa City Hall sa San Carlos nga malapit lamang sa eksena sang krimen. Sang natabo ang insidente ginpahayag sa San Carlos PNP nga yara lamang sa palibot ang duha ka mga private bodyguards ni Cui apang wala gilayon makaakto bangod nga hindi maayo bation ang lupok. Ginkompirma ni San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta nga wala nakaparecord sa kapulisan si Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cui III nga ini ang nakabaton sang pagpamahog sa kabuhi antes ang insidente. Sa karon blanco ang kapulisan sa motibo sang krimen samtang ginawlat pa opisyal nga pahayag sang mga himata sang biktima. Si Cui ang kilala bilang isa ka political mover, anay Chief of Staff sa 1st Congressional District sang Negros Occidental kag karon Vice President for Finance and Administration sang Ledesma Group of Company. Wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok, ano pa wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. So may mga security mo na siya, ma'am? May ara siya nga security, pero wala, amot ganing hambal ko, wala gid gawa nabatian ang lupok, ano pa wala sila ka-react dayon. Kabakin sa ang payag ni San Carlos City PNP Public Information Officer, Police Lieutenant Ruby Aureta. Ginkumpirma naman ni Governor Bong Lacson ang plano ng pagpapili ni Mariano Antonio Marton Cui bilang alkalde sa Banuasang Toboso sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Lacson, si Cui mismo ang nagmabutyag sa iya sang amo nga plano, apang wala niya ginseryoso bangod wala pa man nag-abot ang filing sang Certificate of Candidacy. Gintugyan na lamang sa gobernador sa otoridad ang pagdeterminar sa motibo sa pagpatay. Si Cui nanging Chief of Staff man sa 1st Congressional District sa Negros Occidental, antes nanging consultant ni Lacson sa Kapitolyo Provincial. You know, every time he mentions that, I would always laugh na lang, no? But he would always say that in every election. So, ako, I will say na lang, so he would have na lang sa fighting of certificate of candidacy. So, I did not take that seriously. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson.
Klaro ni San Carlos City Mayor Rene Agustilo nga hindi matuod ang report nga may kalabtanan sa illegal nga droga ang pagpatay sa provincial consultant nga si Marton Cui. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag sang alkalde nga nagwa nga politically motivated ang nasambit nga akusasyon. Sunod kay Agustilo, mismo ang National Bureau of Investigation ang nag-clear sa ngalan ni Cui sang maakusahan ini sadtong 2018. Palayag pa ni Agustilo, wala siya sa may dumduman nga nakapalayag si Cui nga nakabaton inisang pamahog sa kabuhi antes pa man ang insidente. Nagapati si Agustilo nga pamulitika ang isa ka anggulo sa natabo. Samtang nagalao mga alkalde nga masulbar kag mapasabat ang sa likod sang krimen sang pagpatay. Pagabayo naman sa pamilya Cue ang National Bureau of Investigation Bacolod nga magpatigan sang separadong investigasyon sa krimen nga pagpatay sa kay Marton Cue sa siyudad ng San Carlos. Suno kay Governor Bong Lacson ang manghud nga si anay provincial board member kag karon incumbent San Carlos City Councilor nga si Mark Cue ang nagsuglanon sa iya kag nagpahibalo sa ila plano nga paghinio sa bulig sa NBI. Magluwas ni magatukod man sa Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office nga magatutok sa pagsulbar sang kaso. Sa iban nga balita, lokal nadakpan sa entrapment operation sang kapulisan ng isa ka social media poster nga nagwa bilang isa ka hold-upper sa Crossing Gaston, Barangay Punta Mesa, Banwa sang Manapla, alas 6:50 sang gabi Martes. Ang suspect isa ka tapasero sang Tubo kag residente sang Hacienda Bayabas, Barangay Tortosa sa nasambit nga Banwa. Modus operandi sini amo ang pagpakilala bilang isa ka matahom nga babae sa social media, partikular na sa Facebook. Gilayon sini nga papatihon sa chat tubtub nga magsugtanay nga magkita ay kag kunyara na sa lugar. Iya gina-hold up paagi sa pagtutok sang armas luthang. Nakuha sa suspect ang duha ka elongated plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu, duha ka mga bala sa caliber 38 kag isa ka empty shell sa caliber 38, isa ka charger sa cellphone sang iya ginbiktima kag isa ka sling bag. Yara na sa kustodiya sang Manapla PNP ang nadakpan. Samtang nagpaandam si NOCPO Director Colonel Romy Palge sa mga netizen nga maghalong sa pagtabo sa mga persona nga nakilala lamang sa social media bagod mahapos diri nga makapost usar ang litrato sang iban nga persona. Nakumpiskar naman ang malapit tunga sa milyon ka pesos nga balor sa ginapatian shabu sa duha ka separado nga drug bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit sa siyudad sang Bacolod kahapon Martes. Sunod kay Lieutenant Glenn Soliman, ang team leader sang RDEU 6, una nga operasyon ang ipatigan sa Jupiter Street, Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, nga nagresulta sa pagkadakop kay Samuel Talaman, 32 anyos. Si Talaman, residente ni Sampurok 5, Barangay Singkang Airport, kag isa ka street level individual. Nakuha kay Talaman ang 6 ka sachet sang suspected shabu, lagip ng buy-bust item kag ini ang may market value nga 204,000 pesos. Nakuha man kay Talaman ang isa ka replika nga armas lutang kag wig nga iya ginausar sa illegal nga aktibidad. Samtang nadakpan man ang duha ka manlalaki nga nagamaneho sa motorsiklo sa drug bypass operation sa First Road, Puente Vella Subdivision, Barangay Takuling, sang kagabi. Ginkilala ang subject nga si Jim Estacio, 30 anyos, residente sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, kag isa ka LSI o kun street level individual. Wala pang hingad lang sa operatiba ang upod ni Estacio bangod may patigunon pa nga follow-up operation. Nakuha kay Estacio ang siyam tanan ka sachet sa suspected shabu, lagip ng buy-bust item nga nagabalor sang 272,000 pesos. Ginadumilian nga makasulod sa merkado sang syudad ang mga persona nga nag-edad 15 panubok kag masobra sa 65 anyos subong man ang may immunodeficiency, comorbidity kag nagabusong. Sa Facebook page sang syudad sang bago nga The City Bridge, ginasaad nga ang mando mangin epektibo sa gilayon. Dugang pa istrikto nga patuman ang pagsuksok sa face mask kag face shield sa pagsulod kag palibot sa merkado sang bago. Naumpisa na sa kapulisan ka mga representante sa syudad ang pag-orient sa makatapos ang intukod nga task force nga mong istrikto nga mag-implementar sa health protocol sa tatlo ka mayor nga merkado sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa Bacolod City Police Office, sa ila padayon nga pagsapol nga pagtuon sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod na identify sang Emergency Operations Center nga kalabanan sa ginhalinan sang COVID-19 cases ining pagwa sulod sa mga bumalakal sa mga merkado kag nabaluan nga hindi tanan ang residente sa syudad sa Bacolod. Duang panilyada matapos maimplementar sa tatlo ka merkado kag mangin epektibo, ipatuman man ini sa mga sub-market sa syudad.
Ginkasugtan man ang Liada kay Executive Assistant Ernest Pineda nga magasapol kada Biyernes para sa assessment kag mahibaluan kung anong dapat mag-uhon kag ano ang mga idugang pangapagsulundan para makabulig sa pagpaganhagan sa paglapta sa COVID-19. Naglabot na sa 64 kamiyembro sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, sa karon may 21 ka-aktibo nga kaso gikan sa nagkalain-laing estasyon. Dugang pa ni Donasco, duha sa 21 ang nagbatsyag sa hilanat apang hindi gid man malala. Sa gihapon pada ng serbisyo sa kapulisan sa probinsya sa mga pumuluyo sa pihak nga may mga nagpositibo. Samtang palayag pa ni Donasco nga wala pagid sang dinahom-dahom nga may bakuna na nga magaabot sa kapulisan sa probinsya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 18. Bangon sa kakulang sa supply, Pilipinas ginatun-an ang pag-impon sang nagkalain-lain nga brand sang bakuna. Sang pang-application sang kapin 400,000 ka tourism sector workers para sa one-time 5,000 pesos nga cash aid, aprobado na sang DOLE. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaag sa aton mga ka-aksyon. Sakay Micaela Gilaran, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Good morning dira sa imo sa KSA. Kay Beyond D, sakay Eva Gradas Materna, good morning man. Kay Ma'am Luisa Luing Melos dira sa Bago City, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Tama. Memorize ko na yan. Hindi ka na mag-action boy. Pwede na mag-endorse. Endorse na guro ang Mayo Clinic. Di ba? Endorse na dito sa America, di ba? Mayo man na. Pwede lang na yan, no? Si Ma'am Kelly Jelly, nagpadala what, 50 stars? Yes. 100 stars na. Thank you, Ma'am Kelly Jelly. Jan Ray Varon, good morning man kay sa Varon family sang Binalbagan. Kay Gingging Arroyo, dira sa Barangay Pahanukoy, good morning. Annalyn Banto Belanggoy, kay Catherine Duca, sa kay Krisha Blas, good morning man. Ato sa Nebraska si Ma'am Vanessa Mayo. Ito siya sa Nebraska. Oo. Kay daw neighboring state ni sa Minnesota.
ang Nebraska. Oo, daw iingod na nislang state. Magkadto ka to, tunaan mo ang geography sa Amerika. Tunaan ko pag dyan. Ano ba yung malagaw na lang yung kuya? Sa lagaw ni mo. Nagkadto to wala para ma-refresh, Hindi, ma-unwind. nalagaw ka and learn. Muna sa nami da nga while nagalagaw ka, nag-enjoy ka, nag-learn ka. Okay, father boy. Okay? Oo. Kaya kanugon sang gasto. Oo. Ibaloon mo ang ilang mga culture, no? Correct. Sige. Yeah, kasi- So, ang tawag sa imo, kung ibaloon mo ilang culture, ang tawag sa Culturist. imo, culturist. Ano na? Hindi na basa-basa mo na. Si Aksyon Miles Robles. May dako nga, ano ganing apelyido sa mong ni De Leon. De Leon. Ang artista na yan. Aksyon Miles Robles De Leon. Oo. May info naman to halin sa CCTV sa Zone 1 sa Purok Ilak. CCTV of Ilak. Sige sino ganing patrols mong? Action Alvin. Okay. Nakuha na naguro ni Action Alvin? Nabalo na siya? Sige. Alex Fantes, good morning man. Virginia Ortizo from La Carlota City. Kay Sir Noel Amar, good morning ko na sa friend niya, Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Melili Oligo, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Ay, tanan niya mga taga Energy Fans Club. Nag-send man si Noel sang 49 stars. Yes, thank you, Sir Noel Amar. Sige. June Ceballos, greet niya lang ang Ceballos family sa Hacienda Teresa Ibi Magalona. Good morning dira sa inyo. Ginagreet man si Perla Derla dira sa Barangay Estefania, halin kay Noel Amar. Maria Teresa Hovelenia, Jean Pabilio. Happy birthday ko sa anak niya, si Angel Pabilio Ilovera. Ay, happy birthday, Angel! Happy birthday! Joval Trinidad, God bless to both of you. So, we're watching from phone, Kabangkalan City. Sige. Kay Ryan Desenan, good morning man. Ginatamyo ko family Santillana and Desenan family sa Cali City. Watching from Mabalacat, Pampanga. Robert Roma, good morning man. Kay Joel Makirang, mayong agad sa may Pontevedra. Lucy Shapok, good morning. Good morning, classmate ko na. Yes. Be safe kita tanan, Connection Boy. Always. Victor Tugaf, good morning man. Kay Dane Mark, Mabaling. Good morning dra sa may Bulacan. Tatski Barrios Barbadillo, good morning. Romeo Baroba Jr. dra sa may Manapla, good morning man. Alagad Kevin Henry, good morning. Nagapamati gid Sir Toy Bilbao, kag Sir Stalin is Estrao ni Guro. Kayanan. Kayanan sang Hinubaan. Nilda Yutis, good morning. GR Pelayo, good morning, Mandra sa may Singkang Airport. Hindi ko tampidan, hindi ko layo dan si Imuaw. Ay, gali ka? Oo. Pasunod mo lang di sakon? Hindi pa sunod sa ako. Niya kanday Jane Oy si Serara pa daw. Oo, ari pa siya. Rochelle Evangelista, kag si Miss Jean Oy si Sir. Joseph Pacifico, okay. good morning. May nagsulod gali sa akon. Sige. Live from Mayor's Office, San Enrique, Jonal Garcia, thanks gid. Si John Garcia naman, dra sa may Tandang Sora, Quezon City, good morning. Jason Saludo, dra sa may Binalbagan, shout out family Saludo. Saludo sila sa inyo. Bunga. Ano to, Dorsman? Ano ka, very political ka pa sa'yo, no? Lumapadlagan Happy siya, birthday ko na liwat sa kay Mama Ligaya Ibanez Gallo. Siling ni Juan Bol Gallo niya nami polo shirt mo Action Boy. Amo niya padala. Muna na. Yan ni padala. Daw.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatunan sa karon sang vaccine expert sa Pilipinas ang pag-impon sang lain-lain nga brands ang COVID-19 vaccine sa karon nga ginakulang ang pungsod sa supply sang bakuna. Sunod kay Dr. Nina Glorina, mahimo nga ikonsiderar sang vaccine expert panel ang very practical o kon realistic scenario nga pag-impon sang vaccine brands kag ginpahayag nga mahimo nga wala ini sang issue sa bahin sang immunological standpoint. Duha pa ni Glorina, kulang ang supply sa bakuna, rason nga kinahanglan mangin realistic kung ano ang pwedeng ay hatag bahut hindi pwedeng nga matrasar ang second dose. Una ginpahayag sa DOH nga wala pa sang ebidensya nga masuporta angon sa pag-impon sang lain-lain nga brand sang bakuna. Pasiguro ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa publiko nga mag-aabot sa husto nga oras ang bakuna sa AstraZeneca vaccines para sa mga magabaton sa ilay kaduha nga dose. Sunod kay Galvez, nagpromisa ang COVAX nga sa katapusan sa Abril mag-aabot ang bakuna para sa Pilipinas. Pasiguro man ni Galvez nga may contingency plan sa tion nga maatrasar ang pag-abot sang bakuna. Nagligad nga semana ginpahayag sa Department of Health nga nagalaw mga ahensya nga sa katapusan sang Mayo mag-aabot ang AstraZeneca vaccine agud hatag ikaduha nga dose sa mga nagbato na sang ilauna nga dose sang bakuna. Pasiguro naman sang head sang Vaccine Experts Panel nga nagapakita sang remarkable safety sa tanan nga age groups ang COVID-19 vaccine yung develop sang Sinovac Biotech. Sunod kay Dr. Nina Glorina, ang rekomendasyon sang VEP nga pag-usar sang CoronaVac sa mga senior citizens, ginbase ini sa gin-review nga data sa Phase 1 kag Phase 2 clinical trials, publications kag press releases gikan sa ibang nga pungsod kag ang totality sang ebidensya. Una diri ginaprobahan na sang Food and Drug Administration ang pag-usar sang CoronaVac sa mga senior citizens sa nagligad nga semana. Sa una nga rekomendasyon, ang bakuna ginahatag lamang sa mga clinically healthy individuals nga nag-edad 18 tubtob 59 anyos. Anunsyo ni Testing Secretary Vince Dizon nga ilakip sa priority list ng gobyerno para sa COVID-19 vaccination ang mga media workers. Sunod kay Dizon, na istorya na niya si National Economic and Development Authority Acting Secretary Carl Chua kag gin-revise na ang listahan nga ginalakip sa A4 ang media. Pathag ni Dizon, frontliners man ang media, rason nga dapat madala sila sa A4. Lunes nga adlaw sang magpagawa ang gobyerno sang listahan nga ginabugusan sa ika-4 nga priority group sa vaccination. Ginpahayag naman sang Department of Labor and Employment nga ginaprobahan na ang application sang malapit 400,000 ka tourism sector workers para sa one-time 5,000 pesos cash aid sa idalom sang COVID-19 Adjustment Measures Program. Sunod sa DOLE nga tubtob Abril 11, kalakip sa camp beneficiaries ang 370,434 ka empleyado halin sa 14,301 ka tourism establishments, organization ka association sa pungsod, kag 13,123 ka iban pang empleyado nga nag-apply man sa programa. Naglambot sa 1.2 bilyones pesos ang ginremit na sa mga payment center, kag may nabilin pang 719.2 milyones pesos ang natalana nga iga-pagwa. Gina-identify na sa karon sa mga economic managers sa Pilipinas ang posible pagakuhaan sang pondo para sa ginadusong ikatatlo nga bayanihan law. Suno kay Speaker Lord Alan Velasco, nakigsapol na siya sa iban pa nga lideres sa Kamara kag party list representatives agod talakayon ang ginaduso nga bayanihan 3. Ginapabalo ni Velasco ang iyang makaupod sa Kamara nga si Finance Secretary Carlos Dominguez III kag Budget Secretary Wendell Avisado nag-identify na sang pwede kuhaan agud mapondohan ang ginaduso nga hagda nga tuyo mangin lifeline sa mga individual kag pamilya nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Sanday Velasco kag Marikina City Representative Stella Kimbo nag-file sang ila kaugalingon nga version sang Bayanihan 3 sa idalom sang House Bill number 8628 o kon Bayanihan to Arise as One Act nga tuyo maghatag sang 420 bilyones pesos nga pondo agod mas stimulate ang economic recovery sang pungsod bangod man sang pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo.
Diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.